Catalogo ang spokesperson sang NOCPO kay sining hapon nagwa ang resulta sang paindis inde sa tanan nga mga provincial sa mga unit offices sang PNP. And ang information nga aton nga nabaton, it's official already. Pa-confirm ta na be ang ining Best Police Provincial Office kung sino ang nangin madinalagon. Podaton sa linya ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, Police Captain Jodices Catalogo. Sir, mayang hapon sa Action John, live ikaw diri sa Action Radio Bacolod. Yes, sir, dyan, indeed, may hapon sa aton tanan, may hapon sa Imotag Palamati, may hapon sa Nagasubaybay, sir, may hapon sa aton tanan, sir. Sir, kadamo gid sa mayang hapon kay maayo gid ining hapon para sa NOCPO, no? I'd like to confirm sa kadugayon, sir, nangin madinalagon ang NOCPO for this year's Best Police Provincial Office? Yes, sir, it's official. May confirmation na memorandum na ang nagdaog sa Best Provincial Police Office sa bilog ng Pilipinas, ang Negros Occidental Police Provincial Office. Ang upo din natin, sir, ang Sorsogon, PPO. Bali, sir, ang score natin is 92.33. However, ang aton, sir, nga upo dyan na di, ang Sorsogon is 92. 92% on the administrative and personal accomplishments natin, sir. Sir, Sorsogon or Cotabato? Cotabato, sir. Cotabato, sorry kita. Cotabato, no? And then do tatlo ni, no? Ang isa mo nagurong isa sa number 3 sa Sorsogon, I guess. Yes, sir. Amana, sir, ang aton nga, no? Oo. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Sir, congratulations, no, dara sa NOPO. Pero anong paglantaw nyo ni sir? How were we able to achieve this award? Ano mga factors na nag-apekto sa nidri? Yes, sir. May nga kita mga factor. First, ang individual diligence and contributions ng aton ng mga unit. Hindi naman malipod sa aton gat ang mga unit naton is contributor sa aton accomplishment. Anti-illegal drugs, anti-illegal gambling, wanted person, damo pa siya ng mga accomplishment kita kasi po sa aton ng mga lower units and never failed to contribute in any way. Magamay mga kasadako, sir, iti consolidated naman na. First and foremost, sir, ginakonsider natin ang at the same time ang leadership sa aton ng provincial director, personally pamitan ang provincial staff. Muna sila ang isa ka-importante man nga mga ingrediente ang leadership and command sa aton nga provincial director that brought to this particular prestige award, sir, nga nakuha natin ang being the top performing provincial police office. So, thirdly, sir, ang aton, sir, nga gina-considered man, sir, ang suporta sa aton nga mga LGU undistinguishable mag-isirya ang ginapanghatag na support sa aton LGU sa aton respective police station. Kitaon man, sir, sa mga salakyan ng mga bago, at so ang aton mga salakyan, sir, sa mga bago, mga patrols natin, that brought also pride at the same time nag-perform mga aton bulig sining mga ginapang hatag sa gina-allow sa aton LGU nga ipagamit sa aton mga kapulisan. Amo lang sila nga ito nga makonsider nga man, but there are still a lot of factors pa nga nag-abot kita diri. Nangin 1 year and 8 months na tasubong nga nangin top number 1 sa UP sa bilog ng PRO6. And then achieve ka pa nga nagita nangin top best performing PPO around sa bilog nga Pilipinas. So much to say and so much achievement, sir. Na-overwhelmed kita sa grasya at the same time na ginhatag sa atin sa prestigious award. And if I may recall, the last year, sir, the finalist, magkamundi bla? Yung sa number 2, kita sa Ligyan Katuig. Bali ang nagdawag, sir, ang number 3, ang mga nagdawag, kasi ang Sorsogon na nagdawag sa Ligyan Katuig. And then, the same Japon, sir, bali ang number 2 lang, medyo ang hindi na wala na sustain na nila sila ang iba. Bali ang Sorsogon po nag-road ang top leader sa mga performing. So, tapos kita sila ang nag-maintain sa atong performance attributes ito. So we are happy sa nakita ang what it was recommend sa PRO6, no, sa atong mga regional director na to represent PRO6 in this first stage competition through evaluation ang best performing provincial police officer. Wala pa kita schedule kung when we'll be receiving the award, sir? Sir, ang tentative na to receive is atong police service anniversary. That will be on August 8.
dito sa Kamprami, sir, i-receive sa aton nga pinalangga provincial director Oo. ang ining award sir nga aton for almost 50 years, no? This is the first time I were able to achieve this particular prestige award and recognition coming from our high officers. Sir. Mm-mm. So isa man sa consider natin nga nag-work ang aton nga effort, nag-work man ang tanang nga contribution natin at the same time we're able to achieve this particular award. Sir. Okay. Anyway, sir, once again, congratulations dala sa inyo sa NOCPO. Sir John, thank you very much. Good. May hapon sa Tudarancho. Mayang hapon, sir.